Opisina sang Dole 6 kag munisipyo sang Kalinog, Iloilo kag Hordan, Guimaras. Temporaryo nga ginpasiraduan para sa disinfection. Samtang sa live test, pagabatuno na sang Malay LGU bilang valid travel requirement pasulod sa isla sang Boracay. Si John Sala nakatutok. Suspendido ang tanan nga transaksyon sa munisipyo sa Banwa sang Hordan, Guimaras umpisa subong adlaw tubtob sa Lunes, Marso 22. Base sa ginpagawa ang Executive Order number 90 ni Hordan Mayor Ruben Corpus na saad nga kabahin nini sa mga tikang sang LGU gud makontrol ang paglaptas sang COVID-19. Magapatigayon man ang LGU sang disinfection sa munisipyo. Ginpahayag nga pila ka mga empleyado sa munisipyo na determina nga close contact sa isa ka nagpositibo sa COVID-19. Ang kabahin lang sa Municipal Health Team kag authorized persons ang pasugtan nga makasulod sa munisipyo sa mga nasambit nga mga inadlaw. Sa karon ng banwang menalista na pulo ka active cases ng COVID-19. Nagapabilin nga naka-lockdown ng opisina sa Department of Labor and Employment 6 matapos nga nagpositibo ang 4 ka personnel sa COVID-19. Tatlo sa mga personnel nga nagpositibo ang residente sa Iloilo City kag isa naman na taga Leganes, Iloilo. Gilayon nga nagpatigayon sa contact tracing ang ahensya. Ginpay dalom ng mga close contact sa mga nagpositibo sa swab test kag sa karon naka-quarantine na. Magabalik ang transaksyon sa Dole 6 sa Lunes. Naka-lockdown man ang Municipal Hall sa Banwa sang Kalinog, Iloilo sugod subong adlaw matapos matukiban nga nagpositibo ang isa ka SB member sa COVID-19. Suno kay Mayor Francisco Calvo, asymptomatic ang nasambit nga SB member. Ginabisuhan naman sa Kalinog LGU ang mga personnel sa Municipal Hall nga i-monitor ang ila kaugalingon sa sulod sang 5 ka adlaw. Ginapasugta na sang Interagency Task Force ang paggamit sang saliva-based reverse transcription polymerase chain reaction test bilang balido nga requirement sang mga luyag makasulod sa isla sang Boracay. Suno sa Aklan Provincial Government natala na pa nga magpagawa sang executive order na tuhoy diri si Aklan Governor Florencio Miraflores. John Sala, 1 Western Visayas.